Iloilo City Government nagapanghanda sa epekto sang El Niño, pila ka water utilities company ipatawag. Baga patawag sang meeting si Mayor Jerry Treñas, kaupo ng tanan nga water utilities company sa syudad sang Iloilo. Ini para hambalan ang posible mangin epekto sang El Niño, lakip ng solusyon sa ginapananaw nga problema. Suno sa alkalde, dapat nga may bastante nga supply sang tubig ang mga residente sang syudad, butang nga dapat handaan ini sang tanan nga mga stakeholders, ilabi na ang mga water distributors. Ipatawag man ng pag-asa para magpaathag kung daw ano kalawig may eksperyensyahan ang El Niño. I think we will invite everyone. I-check ko no, ang schedule kay even when I was in Guam, I was asking our senator to get in touch with the key players for water, Metro Pacific, MIWD, ang NIA, ang the water. And we want to make sure nga may sufficient water kita sa El Niño. Yung pag-asa, no? Because pag-asa has been telling us that they are expecting that we will be affected by El Niño up to the first quarter of next year. Una diri, nag-anunsyo ang Weather Bureau nga maeksperiensyahan ang malawig nga tig-ilinit kag mahimo maglawig sa masunod nga tuig. Bangod sini, luyag sang lokal nga panguluhan nga maghanda ang mga barangay pinaagi sa paggamit sang communal water tank sa diin mahimo makakuha sa tubig ang mga residente. Pangabayon man ang mga water utilities nga maglibot sa mga barangay para maghatag sang rasyon sang tubig in kaso kinahanglan gid. Ginaabiso man ang pagkinos sang tubig ilabi na sa sulod sang balay. Baka bulig kung makahibalo mag-recycle sang tubig ilabi na sa panghugas. Importante man ang rainwater harvesting o kung paggamit sang tubig ulan para sa mga lubrahon sa sulod sang panimalay. Kevin Patrick Isipe para sa Level Up Patron.